Sa number 6, modernized jeep ang ginbato sa Barangay Escala sa Barangay Estefania sa Bacolod City kagabi. Nagpa-record sa Police Station 4 ang isa ka driver matapos nga ginhaboy isang bato kagabi ang iya sini ginadala nga modernized jeep sa Barangay Escala sa Barangay Estefania. Sunod kay Major Richie Gohi, ang pamuno sa Police Station 4, nagadalagan lang ang jeep nga may mga pasahero pa sang hinali ini ginhaboy sang bato. Wala man makita sang driver ang nang bato sunod sa pulis. May crack sa windshield sang jeep bangod sang paghaboy. Hindi pa karon matumod sa Police Station 4 ang rason sang paghaboy apang para kay Major Junjia Liba, ang pamuno sang Bacolod Traffic Authority Office, posible may kangtanan ini sa pag-take over karon sa modernized jeep sa dalanon kag ang pag-phase out sa traditional nga mga jeep. Kaya way man na reason na nakipwede ka doon. Okay. Kaya di man pwede nga personal nila sa driver pag kung sinong driver daw.